Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. ₱2,000 kabulig sa kada pamilya nga apektado sa pagkapatay sa baboy sa probinsya ang ginapaabot. Inisulong sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz ka nagsiling nga ang probinsya ang magapain sa ₱10 milyones nga pondo para sa mga apektado. Pero ginaklaro niya nga hindi man tanan ang makabaton kag ang rekomendasyon ang magagikan sa Provincial Veterinary Office. Ipatpat pa ang tanan paagi sa Incident Management Team. Ginatinguan man sa madali nga panahon tigayon ini nga ma-release. Sulod sa kay Diaz, isa sa mga qualification sa mga makabaton ang yadtuman wala na makasupak sa pagsulundan sa biosecurity. Wala labot sini, nagasugod naman panagtag ang PVO sang manok nga sarang makabulig bilang alternative livelihood sa mga apektado nga mga hog raisers. Nagahulat man karon ang probinsya sang laboratory test results gikan sa Bureau of Animal Industry sa mga nagpositibo sa ASF test nga ginpatigayon sa PVO. Hindi man nila sarang mapagwa ang resulta bangod ang official nga makapahayag ang BAI lamang kag for surveillance lamang ang sabahin sa probinsya. Klaro niya, wala sang gag order nga ginpapanaog ang probinsya. Sa karon, 3 ka LGU sa Negros Occidental ang may ASF positive cases. Ang kwarta, away pa na-release. Pero ang aton nga mga iban nga mga ayuda halin sa vet, halin sa PSWDO, gagwa na iya. No? Ang mga free-range chicken may napang-distribute na sigong. Again, aton niya due diligence lang nga para hindi na siya maglapta. Matap na naton dayon, but for purposes of officially releasing the results, we cannot do that. So, basi gambal ka mo, may gag order, wala man. Hindi na kami galing kambal ya kung ano ang hindi namon authorized kami maghambal. So, again, we have no authority to declare anything because we don't have the accreditation from BAI.